Gindoso ni ML Party List Representative Leila de Lima ang hagnaagod nga sukton kada tuig sang ultra wealth tax ang mga bilyonaryo sa Pilipinas. Ang amo nga hagna amo ang House Bill number 9274 ukon ang Ultra Wealth Tax Act. Ginaproponer sini nga amyandaran ang pila ka probisyon sa National Internal Revenue Code of 1997. Pahayag ni Delima, nakaanda na abi nga ang mga pigado pa kagangyara sa middle class ang nagaabaga sang balayran sa buwis. Sa idalom sang ginaduso nga hagna ang rate sang Ultra Wealth Tax amo ang masunod. 1% sa manggad nga sobra sa 1 billion pesos, 2% sa manggad nga sobra sa 2 billion pesos, kag 3% sa manggad nga sobra naman sa 3 billion pesos. Ang buwis nga makuha dari pagagamiton para sa public health services, education, local government support fund, social protection and employment, kag housing. Matandaan nga ginproponer na anay ni former National Economic and Development Authority o NEDA Secretary Winnie Monsod ang wealth tax kasunod sang tensyon dito sa Middle East. Sang amo nga tion nagsabat ang Malacanang nga ginakonsiderar ang tanan nga suhestyon apang ginplastar man sang palasyo nga mangin ang mga pungsod dito sa Europa ang nagbasura na sang ila polisa kaangot sa wealth tax bangod sa kabudlay kag manubo nga revenue nga natipon.